Sa Good Vibes, bag nga nagaunod sang cash kag mga cellphone nga nabilin sang pasahero, ginuli sang empleyado sang Bacolod Silay Airport. Samtang nagapatigayon sang police visibility kag foot patrol ang personnel sa Bacolod Silay Airport Station nga si Police Senior Master Sergeant Mervin Cosio gin-turn over ni Ryan Lloyd Marquez ang on-duty nga baggage inspector ang nabilin nga sling bag nga naginapanag-iyahan ni Agustin Kalaging sa Barangay Mansilingan, Bacolod City kag pasahero nga magapadulong kuntani sa Manila. Ang sling bag ang nabilin sa xray initial checkpoint kag nagaunod sang 13,000 pesos nga cash, duha ka units ng cellphone kag iban pa nga personal nga mga dokumento. Natigayon ini nga nauli kay Kalaging ang bag antes siya nakabiyahe. Nagpasalamat naman si Kalaging sa personnel sang airport kag kay Marquez bangod sa pagkatampad kag dedikasyon sa mga ini sa pagserbisyo sa iban nga tawo.